What is His Life Ministries? Simbahun siya, simbahun ta siya. Manughikot, manugong milagro, masaligan makasisilaw. O Diyos, ikaw amo sina. Manughikot, manugong milagro, masaligan makasisilaw. O Diyos, ikaw amo sina. Yari siya, ginatandog kita. Simbahun siya, simbahun ta siya. Yari siya, ginaayo kita. Simbahun siya, simbahun ta siya. Yari siya, ginubag-o kita. Simbahun siya, simbahun ta siya. Yari siya, ginabugos kita. Simbahun siya, simbahun ta siya. Manughikot, manugong milagro, masaligan makasisilaw. O Diyos, ikaw amo sina. Manughikot, manugong milagro, masaligan makasisilaw. O Diyos, ikaw amo sina. Nanakit ko, ikaw sabat sa tanan. Luha, pinahid mo. Naku ang hinanakit ko, ikaw sabat sa tanan. Jesus. Manughikot, manugong milagro, masaligan makasisilaw. O Diyos, ikaw amo sina. Manughikot, manugong milagro, masaligan makasisilaw. O Diyos, ikaw amo sina. Yari siya, ginalupayan ka. Simbahun siya, simbahun siya. Yari siya, ginahimunan ka. Simbahun siya, simbahun siya. Again, nalipagid ko nga rin sa aton sa Facebook Live. Salamat sa pag-upod sa amon sining aga. And also nagapamati sa
BYBS, Voice of Salvation, no? Salamat man sa pag-join ninyo sa amon celebration sini nga aga subong. Subong ika-29 sang Mayo 2022. Okay? So, ini ang katapusan nga Domingo sang Mayo. Kag subong nga aga matapos man ang aton series kag kabay pa nga damo kamo sang natun-an sini nga bulan sa aton nga series, no? Nga nagapabakod kag nagapatampad pagit sa aton pagpanglakaton sa Ginoo. Amen? Oo. Sige, subong aga masugod na kita sa aton pagsimba sa Ginoo, pag-worship. So ipreparar naton ang aton tagipusoon kabalo ko mga utod ang Ginoo bala tampad gina siya, no? Ambal naton ang worship ginahalad naton pakadto sa Ginoo. Tapos ang pulong halin naman sa Ginoo pakadto sa aton. Mamati ta sa iya kung anong iya nga ihambal sa aton subong nga aga sini nga tion, sini nga season, ug sini nga time. So sa wala pa magkuan, pwede kita ka tindog. Masugod na kita sa aton nga pagsimba. Bago sina, mahambal ko sang isa ka pulong sang Dios nga ginkuha sa Salmo 19 bersikulo 14. Hambal dire, kabay pa nga ang akon mga ginahambal kag mga ginahuna-huna makapalipay sa imo, Ginoo. Amen. Nga akon palalipdan nga bato kag manunubos. So amo na nga careful gi kita sa atong ginahuna-huna kag ginahambal sa aton mga bibig. Kay ina tanan nagapamati ang aton nga Ginoo. Subong nagapamati sa aton. Magkanta kita sa iya subong aga mamati gina siya kay hinamutan kagid niya. Amen. Amen. Sige, magduko ta mga muyo kita. Amay sa langit, salamat Ginoo. Ari naman kami subong sa sininga duog, sa sininga lugar, sa pagpresentar sa amon kaugalingon sa imo. Ginoo, buhata nga mangin takos kami sa pagatubang sa imo. Amen. Pinaagi sa paghugas nimo sa amon lawas, sa amon nga kaugalingon sa ing putli, kagamili nga dugo sang amon Dios kag manunubos nga Jesus Christ. And Lord God, sininga aga, bugos namon nga kaugalingon ihalad namon sa imo. Amen, Lord. Amo na gani nga Lord, balaan nga spirito, ginatagaan ka namon permiso sa paggiho, sa pag-move Lord sa sininga lugar. Yes. Tagai sa mga miracles, sa mga signs and wonders ang imo katawhan sa sininga lugar subong. Yes. Ipakita sa ila Lord nga ikaw buhi. Kag ikaw nagagiho sa ila kabuhi. Protektahi sila, tagtagai sila sang nagakaigo nga mga probisyon sa matag adlaw. Oh, yes, Lord. Kay nagasaligid kami sa imo, Lord. Lord, kabay pa nga amon pag-aambahon, pagkakantahon, mangin takos sa imo. Trono. Salamat, gid. Yes. Initanan, ginapangamuyo namon sa ngalan sang amon Ginoo kag Dios nga si Jesus Christ. Kag tanan maghambal. Amen. Pakatang Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Sige. Hallelujah. Salamat, Magkinasadya Ginoo. kita sa pag-celebrate. Salamat, Ginoo. Hambal mo, Ginoo. Sa salmo, dapat dayawon ko gid ang Ginoo. Dayawon ko ang iya pagkabalaan sa bugos ko nga pagkatawo. Dapat dayawon ko gid ang Ginoo. Kag dapat hindi ko pagkalimtan kung ano ang iya kaayo. Ginpatawad niya ang tanan ko nga mga sala. Kag ginayo niya ang tanan ko nga balatian. Ginluwas niya ako sa kamatayon. Kag ginbendisyon na niya ako sa iya gugma kag kaluoy. Ginhatagan niya ako sang maayo nga mga butang, samtang nagakabuhi ako sa bagay nga nagabataon ako, kag makusog pariyo sa agila. Hallelujah! Salamat gid Ginoo sang imo nga kaayo, dayawon ta ang gamhanan ta nga Ginoo. Hallelujah! Thank you, Lord. Alagad sa Diyos nga perte ka milagroso, kita nag-aalagad sa Diyos nga nagluto sa demonyo. Ang Diyos nga nag-apin kag nag-ayos sa imo. O Diyos
ipakita ang kapaskog mo. Hallelujah! Alagad sa Diyos nga perte ka milagroso, kita nag-aalagad sa Diyos nga nagluto sa demonyo. Ang Diyos nga nag-apin kag nag-ayo sa imo. O Diyos, ipakita ang kapaskog mo. Hallelujah! Salamat, Ginoo. Ikaw makagagahom, ikaw ang makusog, ikaw puno sang katingalahan. Ikaw makagagahom, ikaw ang makusog, hambal kag ang tanan makurog. Hallelujah! Salamat, Ginoo. Kita nag-aalagad sa Diyos nga perte ka milagroso. Kita nag-aalagad sa Diyos nga nagluto sa demonyo. Ang Diyos nga nag-apin kag nag-ayo sa imo. O Diyos, ipakita ang kapaskog mo. Hallelujah! Wala kamatayon, nagapadayon, nagapadayon, patod nga Ginoo. Nagasulob ka sang gahom, kag sang kadunggan, puno ka kaayo, kag kaluoy, makabati magtawag ako. Hallelujah! Ikaw dako, mas dako gid sang satanan. Hallelujah! Ikaw gid ang pinakagamhanan. Oh, hallelujah! Dako ka sang sa pagtilaw, mas dako sang sa luha ko. Mas dako sang sa kaperdihan ko, mas dako sa kahadlok ko. Tanan para sa amon, gintuga mo tanan para mag-alaga. Wala ka matayon, nagapadayon, patod nga Ginoo. Nagasulob ka sang gahom, kag sang kadungganon, puno ka kaayo, kag kaluoy, makabati magtawag ako. Ikaw dako, mas dako gid sang satanan. Hallelujah! Ikaw gid ang pinakagamhanan. Oh, hallelujah! Ikaw ang Ginoong nga wala ginhalinan. Pero nagtugas ang langit, bukid kadagatan, pagi sa pulong ginporma mo. Salamat, Ginoo. Kag ginpili magpuyo sa tawo. Oh, hallelujah! Matayon, nagapadayon, patod nga Ginoo. Nagasulob ka sang gahom, kag sang kadungganon, puno ka kaayo, kag kaluoy, makabati magtawag ako. Ikaw dako, mas dako gid sang satanan. Hallelujah! Ikaw gid ang pinakagamhanan. O gamhanan nga Ginoo. Nagapadayon, patod nga Ginoo. Nagasulob ka sang gahom, kag sang kadungganon, puno ka kaayo, kag kaluoy, makabati magtawag ako. Ikaw dako, mas dako gid sang satanan. Hallelujah! Ikaw gid ang ikaw gid ang pinakagamhanan. Oh, hallelujah! Ikaw gid Ginoo ang pinakagamhanan
sa tanan. Hallelujah. Karon kung hunaon ta ini nga mga butang, makasiling kita nga ang Dios nagaapin gid sa aton. Wala niya ginlikaw ang iya anak, kundi ginhalad niya para sa aton tanan. Kung ginhatag niya ang iya anak, ihatag man niya sa aton ang tanan nga butang. Wala sing may makasiling nga kita nga mga pinili isang Dios, mga makasasala. Kay ang Dios mismo ang nagasiling nga kita ginpakamatarong na. Wala na sing may makasiling nga dapat kita silutan. Kay si Kristo Jesus mismo ang ginsilutan kag napatay para sa aton. Kag indi lang ina, kundi ginbanhaw siya. Kag karon didto siya sa tuos ang Dios nga nagapangabay sa Dios para sa aton. Wala sing may makapahamulag sa aton gugma ni Kristo. Bisan mag-agi kita sa mga pag-antos, kalisod, paghingabot, kagutom, kaimulon, katalagman, kagbisan pa sa kamatayon, nakasiguro, gid kita nga ginahigug makita gihapon ni Kristo. Oh, hallelujah. Salamat, Ginoo. Yari ka sa kabuhi ko, nagaubay sa tanan nga tiun, likupi ako sang gugma mo, kag tuy-tuyi akong dalanon maga tulok sa imo, magahulat sa imo, kag ang bahon ko hining pagdayaw sang katuto mo, o Dios, halad ko sa imo, kabuhi ko nga may pagpasalamat sa imo. Hallelujah. Yari ka sa kabuhi ko, nagaubay sa tanan nga tiun, likupi ako sang gugma mo, kag tuy-tuyi akong dalanon maga tulok sa imo, magahulat sa imo, pag ang bahon ko hining pagdayaw sang katuto mo, o Dios, halad ko sa imo, kabuhi ko nga may pagpasalamat sa piling alam ang himaya nimo. Diri sa luyo mo ako magahalad sining pagsimba sa imo. Di ko matungkad ang kadalo sang gugma mo, sa tanan nga diun kaupod ka. Oh. Ginakuha mo ang kasakitan sa tagi pusoon,
kabuhi ko kinauyatan mo. Puno sang kabuhi ang kasing-kasing ko. Ikaw akong pader nga kalayo. Balaan gamhanan kakag makatilingalan ang himaya nimo. Diri sa luyo mo ako magahalad sining pagsimba sa imo. Hallelujah. Hanan kakag makatilingalan ang himbaya nimo. Diri sa luyo mo ako magahalad sining pagsimba sa imo. Oh, sang katutungo, O Diyos, halad ko sa imo, kabuhi ko, nga may pagpasalamat sa imo. Sa imo, salamat sa imo, sa imo. Hallelujah. Ginoo ga pasalamat gid kami, Lord. Kay ikaw ang amon Dios, ang manubos nga naghatag sang iya kabuhi para lang gid sa amon. Kung kaisa hindi kami makahuna-huna kung ano kadalom kagkataas kagkasangkad sang imo pakigugma sa amon. Ginoo, ikaw lang gid ang makahimo sina. Ikaw lang gid ang makahigugma sa daw hindi mahigugma nga tawo. Makapatawad sa sala nga daw grabe nga sala. Ikaw lang gid ang Dios nga maayo. Natampad kag putli. Hagapasalamat gid kami, Ginoo. Hindi maka-express ang amon mga ambahanon sa imo. Thank you, gid Lord. Salamat gid. Initanan ginapangain namon sa ngalan sang amon Ginoo kag Dios nga si Jesucristo. Amen. Amen. Lakpakan tang Ginoo. Hallelujah. Sige, maglingkod kita sa presensya sang aton Ginoo. Mga uton, may ara kitang pag-ihalad sa inyo nga daw ano ni? Mime? Pantomime? Skit. Okay. Agini siya ginpaanggid sa kabuhi ni Esther. So matanaw gid kita ha, no, kanami kay mga dirigid magwa ang mga talents sang aton mga kabataan. Kag kabay pa nga maka-picture kamo sang kabuhi ni Esther pinaagi sa sininga skit. Okay? Sige, matanaw ta.
O, dili ka muna doon. Mas mahula. Gabi na lang kami tunto. Dito nga, sa Pilipinas. Ang matapang at magandang reyna. Si Esther ay naging reyna ng Persia. Kahit ang kanyang asawa na si Haring Xerxes ay hindi alam ang kanyang lihim. Si Esther ay isang Hudyo. Naglingkod ang pinsan ni Esther na si Mordecai sa palasyo upang bantayan siya. Nakatanggap ng isang malaking gantimpala ang tagapayo ni Xerxes na si Haman. Siya ay sobrang mayabang. Yumuyuko ang lahat sa kanya, maliban kay Mordecai. Nainsulto si Haman. Sumumpa siya na papatayin si Mardocheo at lahat ng mga Hudyo. Sinabi ni Haman kay Haring Xerxes na mapanganib ang Hudyo at dapat sila mamatay. Naniwala si Haring Xerxes at tinakda ang araw ng pagpatay sa kanila. Natakot si Mordecai, kaya kinausap niya si Reyna Esther. Kausapin mo ang hari. Sabi ni Mordecai, Hindi ko siya pwedeng puntahan ng walang pahintulot. Maaari niya akong ipapatay. sagot naman ni Esther. Maaaring ginawa kang isang reyna sa ganitong pagkakataon. Buong tapang sumang-ayon si Esther na subukan. Nagpunta siya sa trono ng hari. Namangha si Haring Xerxes sa kanyang kagandahan, kaya siya ay pinapasok nito. Maaari ba tayo maghapunan kasama si Haman?
Naghanda si Haman ng pagbibitayan sa kanyang bakuran. Binalak niyang bitayan doon si Mardoqueo. Matapos ay dumating ang panyaya ng hari, kaya pumunta si Haman sa palasyo upang maghapunan. May masamang tao na nais akong ipapatay at ang aking mga Hudyo. At sino naman gagawa nito? Ang masamang si Haman. Si Haman? Mga kawal, patayin siya. Kaya pinatay si Haman sa bitayan na ginawa para kay Mardoqueo. Dahil kay Esther na iligtas ang mga Hudyo, nagkaroon ng isang malaking pagdiriwang. Sige, palakpakan ta sila. Wow. Kanami no sa aton nga skit, mga kabataan nga naghalad gid sang ila talento sa pag siguro ginpaatag sang in a very short nga skit nga to, mga 5 minutes, no? Ginbutang nila into perspective, may perspektibo ang libro ni Esther, no? Kag naintindihan naton nga si Esther gali ginbutang sa sina nga tion sa pagluwas man sa mga Hudiyo. Okay, so sa pagpadayon sa aton nga serye, muning katapusan nga serye naton, sini nga adlaw gina-culminate naton, ginatawag naton nga pagtindog sa aton ginapatihan o aton tuuhan, no, taking a stand. Kay importante gid ini sa isa ka pangabuhi sang isa ka Kristiyano. Nga hindi kita madala diri, madala didto. Okay? So taking a stand. Dali lang. Sige. Kaginkuha ini sa Esther chapter 4 verse 16. Basahon ko balaliwat sa Ilonggo, no? 14. Kay bisan maghipos-hipos ka kalang sa sining nga tion, may iban nga magbulig kag magluwas sa mga Hudiyo. Pero ikaw iya kag ang imo mga paryente malaglag. Pero basi pa lang nahimo ka nga reyna para maluwas mo ang imo kapareho nga mga Hudiyo. 15. Amo ini ang ginpasiling ni Esther kay Mordecai. Lakat ka, kag tipuna ang tanan ng mga Hudiyo diri sa Susa, kag magpuasa kamo para sa akon. Hindi kamo magkaon o kung mag-inom adlaw gabi sa sulod sang 3 ka adlaw. Mapuasa man ako kag ang akon mga sulugoon nga babayi. Pagkatapos makadto ako sa hari, bisan pa nga kontra ini sa kasuguan. Bahala na kung patyon niya ako. Wow, grabe no? Kanami gid sang istorya ni Esther. Kag ang ini nga libro, kung basahon nimo halin sa sugod pakadto sa katapusan, wala gid bala na mention ang ngalan sang aton Ginoo, ang Dios, ang God, wala gid. Kag namian ko kay nasang 7:15 hambal ni Pastor Raymond nga but makita naton gali ang kamot sang Ginoo sa kabuhi ni Esther, no?
pinaagi sa mga series of events nga natabo sa iya kabuhi. Kagin paanggid niya ini sa isa ka sini, sa isa ka movie. Pareho sa nakita naton kay ina, do sini bala nga da ang imo imagination, ang imo padlaganon, no? Nga initanan nakita naton pero sa likod gali sa kada sini may ara nga ginatawag nga direktor. Kag siya tanan nang nagamando kung anong imo nga igihuon, anong himuon mo, anong isa siling mo. Amo na nga aton Ginoo. Kay tungod nga siya nahibalaan niya ang tanan, kay balo siya sang he knows the end from the beginning, no? Nakabalon sang katapusan kag sang ginsuguran. Kabalon na siya. So siya nakahibalo kung anong mayo sa aton kag ano ang malain. So ginapakita diri sa Esther ang plano sang Ginoo. Hindi lang sa kabuhi ni Esther that time, pero sa aton man tanan kabuhi. No? Nga nakita naton nga may plano gali si Haman. Ang bali ang pinaka good actor diri amo ni si Queen Esther kag ang iya nga tiyo nga si Mordecai. No, amo ning bida kun sa sini pa. Kag ang kontrabida sa kada sini kuno dapat may kontrabida gid. Kay kun wala sang kontrabida ang isa ka sini, wala sang malasay, no, wala sang storya. Si Haman, amo na si Haman to kay na. Sa aton kabuhi, amo na ang demonyo, amo nang kalaaway, amo nang kontra naton. No, ang gusto niya gid lang na nga to steal, to kill, and to destroy. Gusto niya kuhaon ang mga blessing alin sa imo. Gusto niya kapatyon. Gusto niya ka ilaglagon. Amo lang na ang job description sa aton kaaway. Ang problema, hindi kita kabalo kung kisa nga ginaaway na kita. Hindi kita makakita sa iya mo. Pero kabalo gid siya kung paano kita tandugon nga malaglag kita sa sininga kinabuhi. So among storya ni Queen Esther nagapakita nga kinanglan gid naton gali ang Ginoo para nga sa aton nga kaluwasan, sa aton nga giho, sa aton nga paghuna-huna. Kag kinanglan nga magsalig gid kita sa iya. Amo na, no? So ang aton nga subtopic it's taking a stand, it's worth the fight. No, kinanglan gid mga utod kabalo ka ang kabuhi diri kabudlay gid sa kalibutan. Mabudlay kag kada adlaw we are in a battle. Ara kita sa gira. Kay balo ka muna nga ara ka sa gira subong, no? Ang una mo gid nga kontra ang imo nga kaugalingon. Tapos ang kontra mo pagid ang kaaway nga muna si Satanas. So damo ta kontra nga hindi naton makita kag kisa kabudlay. Pero dapat naton may balaan nga ang Ginoo ara gid gyapon sa aton. Magasalig lang kita kag magakuan sa iya, magahatag sang aton nga ano gani sini nga pagtuo para sa aton nga kaayuhan. Kabalo ka mo ang like for example sa akon subong, wala gali untat ang aton sitwasyon, no? Either, duwa lang ka sitwasyon subong ang ginagyan naton. Either nagapagwa ikaw sa problema or nagapasulod ka naman sa bag-o na sitwasyon. Duwa lang gid na mga utod, wala ni untat diri amo na pirmi. Kag kunara ka sa Ginoo, damo sa mga nagtuo na sa Ginoo, mga Kristiyano nga naabi nila nga kunara na sila sa Kristiyano na sila, wala na problema. No, mamag-an ang kabuhi. Ay, sa amoy ng pinaka-opposite gid sa tanan. Kay amo gani nga nagkristyano na kita, nagdoble na gid ang aton problema. Nagbudlay na gid. Nagbudlay nga nagmag-an. Amo na pinaka-kuan sa tanan. Nagbudlay nga nagmag-an. Okay? So, kinahanglan naton maintindihan na para maka-intindi kita, hindi kita mahulog sa aton pagpanglakaton. Journey ini mga utod mo. Ang aton destination si Jesus, ang aton nga pag-aabutan. Para bilang nagbiyahe ka, abi halin ko diri mapamanila ko. So ma-journey ko, masakay ko sa eroplano, sa lupad, pakadto sa Manila. Amo nang journey. Ang katapusan, aton ako sa Manila, correct? Ang destination tawag, ang pag-lupadan nakon. Pero sa Ginoo, hindi importante ang imo destinasyon. Mas importante sa iya ang imo pagpanglakaton, ang proseso paano ka nagkadto didto. Amo man sa aton, importante gid sa Ginoo
ang aton pagpanglakaton bago kita makaabot sa iya. Amen? Oo, gani nga, hindi ta nga, magdali na lang. Lord, gusto ko na magkadto sa imo. Hindi gali. Hinalagi kita may agyan nga proseso. Kay kung kisabla mo man ang akon nga mentality, no? Ang akon nga attitude sang una nga, kay there was a time in my life nga daw ka useless bala mga utod ang pagpangabuhi. Di amo na sa akon niya ha. Ang akon nga nakuha nga diri nga ang nahambal ko nga useless nga daw ka wala ka kapuslanan. Kay problema lang mo. Oo, may mga sadya-sadya, mga temporary lang, like for example, anong happiness nga mga maaguman tadi. Magtipon bi mga pamilya, na mag-inistoryahanay, nan sadya reunion, kaunta, sadya mga mo sina, no, mag-reunion. Pero kung isa may mga pamilya man mag-reunion, irinaway, no? So, amo man na ang aton diri sa kalibutan. But there was ginabasa ko to that time ang Ecclesiastes, no? Nambal dito meaningless. Wala sang kapuslanan. Kuno wala sang kapuslanan. Pero gali, ang importante gali nga magpanglakaton. Ginatudluan gali kita sa Ginoo paano kita magpanglakaton diri sa kalibutan. Gani importante gid nga hindi kita matumba sa aton pagpanglakaton. Ang aton kabuhi puno sang battles, no, or gira. Kag mabatyagan man naton ina maski diin ka atubang. But ang aton Ginoo nagatawag sa aton nga iabrihan naton mga mata. Sa pagtan-aw kung ano na bala ang aton sitwasyon subong. Okay? Kay ang aton sitwasyon, ang pagtan-aw sina dapat sa konteksto nga ginbutang ina nga sitwasyon sa imo sa Ginoo. Kay may ginatudlo siya sa aton. Nakuha nyo? So kung ikaw, ari ka subong sitwasyon nga may nagapangamuyo ka, tapos may ginahulat ka sa Ginoo, ginahulat mo siya magsabat sa imo, pero wala igid ka ginasabat sa imo pangamuyo. Nga aman ni man. Ano natabo nga hindi ka bati ang Ginoo sa akon? Nga daw kalayo sa Ginoo. Basi may ginatudlo sa imo mga utod. Basi ginatudloan niya ka maging pasensyoso, no? Hulata ako. Kay ang ang timing perfect gina. Ang timing sa aton Ginoo perpekto. Kag siya lang nakahibalo sa aton niya, hindi ta kahibalo abita. Lord, matumban ako, wala na ko kalanon karon o na mabulagay na kami sa akong asawa. Or ano mo ang mga may masakit ko. Ang Ginoo gali, perpekto gid ang iya nga timing. Ang aton lang magsalig ta, no? Subong ako may ginaagyan man ko mga utod, no? Sa akon work, no? I-share ko na lang sa inyo. May trabaho ko, may ginabaligya ko. So, ang Bacolod, medyo ang market hindi amo pa sina ka timing gid sa ginabaligya ko. Ano pa damo ko sang ginaagyan kag ang sales medyo nubo. Pero nagasalig gid ko sa Ginoo nga at the perfect time magnami ang sales. Amen. Sa mga tao nga ri sa sales kenchindi gid kamo sina, no? Kay siyempre ang aton kung salesman ka, gabaligya ka, ang imo gid nga goal makabaligya. Tod na. Kung hindi ka makabaligya, ginakulbaan ka nga, nano lang matabo sa akon, may trabaho pa ko next week. Dula gid daw. Nan. Pero ang akon subong ginasalig ko tanan sa Ginoo. Wala ko nag-worry bayan ko. Sa akon ang attitude, Lord, ginbutang mo ko sini nga lugar, siguro i-push through mo, ipadayonon mo kung gusto mo ginman mapadayon ko diri or hindi. Depende sa imo, pero I know nga kung diin mo ko ibutang, amo ina ang perpekto nga time, nga sitwasyon sa akon. May isa ka pastor nga nag-pray sa akon, tapos kanamian ko sa iya ginhambal sa akon. Nadugay na ni siguro mga 3 years. Hambal niya, pagpangamuyo niya sa akon nga ara ako kuno sa place kag sa time nga gintagna sang Ginoo para sa akon. Amo man kamo sina. Ara kamo subong sa time and place nga ginbutang sa Ginoo. You are at the right time
and at the right place. Wala nagsala ang Ginoo. Nakuha niya? So, hindi magproblema. Hindi mag-worry. Maski ano man natin sitwasyon subong, isalig ta lang sa iya. Amen? Pareho man sa ni Esther bala. Ang aton nga subtopic is, it's worth the fight. Kung ma-overcome mo ang isa ka problema, kung ang ginaagyan mo subong, lampasan mo bala, imo ina matawag na akong authority. So for example, nagakinanglanon ikaw sang financial, may mga balayran ikaw, bill ikaw, nga dapat mo bayran, no? Wala gid ka means, kung kisado, ma-give up ka na. Pero ka-miraculous, milagroso na bayran mo without you knowing it. Once malampasan mo imo na ina otoridad, makahambal ka na karon, maka-minister ka na sa mga tao nga nagkinahanglan or ang problema nila pinansyal. May otoridad ka na kasubong nga, ay, hindi magproblema. Kaya ang Ginoo makahatagid sang probisyon. Nakuha niyo? Gani nga hindi, wala ikaw authority, maghambal, kung wala mo pa maagyan, ina. Nakuha niyo buhat kasi gano'n. So, kinahanglan mo ginanay agyan, bago ka maka-minister o maka-advise or makahatag sang guidance kung ano man ina nga problema. Nanamian ko kung nabasa nyo ang Ginoo naton, kag ang mga angheles nga sa langit, kung makita ari naman mga utodo, pagkatapos ang pandemic nga COVID-19, ano naman ang gagwa subong? Monkeypox. Kung isa bala daw na mahamot na lang ko sang ginabang buhat nila sa kalibutan, no? Kung isa ni mga tao ning iba ni man, wala na gidimuon is kabuhi nila. Monkeypox na naman. Hindi ko maintindihan. Ano naman, mapabaksin naman ta sa monkeypox. Basta maghimo ta ni amo karon. No, kung isa, wala na ko. Napabayaan ko na ginapangamuyo ko na kay kung isa abla natakan ka na bla. Ano naman may lockdown naman, hindi ta kabalo. So, ginahatag ko na lang sa Ginoo, wala akong naging problemahan. Recently, ari mga utod, kabati ka mo I think 5 days ago sa Amerika, dito sa town of Uvalde, Texas, sa state ng Texas, may isa katawo nga may pusil, 18 years old. Nagsulod siya sa eskwelahan, mga utod, gentiro niya mga estudyante, I think 2 ka teacher without provocation. Wala sang rason. Nagsulod lang siya, I don't know, siguro ako na sa spiritual realm na anana sang demonyo. Wala gid rason. Kag pinamatay ang mga kabataan, grade mga 10 years old. Ano nga ang amo na haw? Tapos nag-impress ako ng Ginoo. Kabalo ka mo sa 1960s or 70s, ginkuha sang US ang pagpangamuyo hindi lang sa gobyerno, kundi pati sa eskwelahan. Ginkuha lang prayer. Kita diriya sa aton, I remember sang elementary school ko, public school ko may prayer kami Mag-umagsugod pagkatapos may national anthem, tapos may panata makabayan. Kadumdum ko mo? May prayer pagid. Ginkuha ina sang US. Tanan nga schools wala na. Tanan nga government offices. Ang iban ganing nga gobyerno ginkuha nila ang ngalan nga In God We Trust. Wala proteksyon. Ano pa, wala rason, may demonyong magsulod, panirohon dira, kag abi na tingala sila. Tingala nga ang ilagin rason kay may makadali lang kuno makabakal pusil sa Amerika. Wala nila nakita ang spirituhanon nga aspeto sa kinabuhi. Nga kung wala kagali proteksyon, especially ang schools, makasulod gid ang sulod gani simbahan. Makasulod gani sa simbahan ng demonyo. Labi na gid sa wala sang proteksyon sang prayer. So prayer mga utod pangadi gid powerful gid ang prayer.
Powerful gid kaayo. So dapat lang naton abrihan ang aton mga mata sa mga sitwasyon nga nakalatabo subong sa kalibutan. Pero meaning to say nga problemahan mo na. Like for example, ang recent election, kung hindi ni mo ya kandidato nagdaog, hindi lang pagproblemahe. Kaya ang Ginoo is in control. Para gihapon siya may control sa gihapon. Okay? So salig langgid sa iya. Amo na nga ang in-prepare ko nga mga series of slides is about ang pulong sang Dios nga mga promesa niya nga dapat naton uyatan kag saligan para mangin mabakod pagid kita sa pagpanglakato naton. Amen? Ang aton nga pagtuluuhan na base sa pulong. Wala ini na base, well, makambal ko doctrine or mga series of ceremonies. Seremonya, hindi. Ang base sang aton faith, sang aton pagtuo mga utod, dapat yun ni makuha, ha? Importante gid nga makuha nyo ni. Ang basis, ang pundasyon, ang ginalatagan sang aton nga pagtuo, sang aton faith. Hindi seremonya, makambal ko gani kung kisa inay aspect, no, ina level, nga hindi man doktrina, kundi ang pulong. Gana nga importante, amo na i-share ko sa inyo, subong. Nga may makuha tiya sa pulong mo. Sa kada sitwasyon sa aton kabuhi, may aragid pulong. Liwaton ko lang paghambal, kung ano man ang ginaagyan mo subong utod. Kung ano man ang ginaproblemahan mo subong. May ara pulong, may ara verse of scripture nga para dira. Ang una mo gid lang buhaton, basahon ina, it is as if ang Ginoo ang naghambal sa imo. Nakuha niyong bot ko sing ganon. Ang pulong para ina sa imo. Para lang ina, personal ina. Personal ang pulong, mga utod. Amo na nga dapat naton nga uyatan. There was a time in my life nga daw kadulom. Wala ko trabaho. So kung wala ka trabaho, wala ka income, daw ka budlay pangabuhi mo. Wala ka trabaho, wala ka income. Kag ang pagtanaw, kung isa ang masakit man, nga ang pagtanaw sa mga tao bla sa imo, hindi matanan. Pero usually, majority, nga kung wala ka trabaho, daw ang value mo bla. Daw gina-look down ka bla mga utod. No? I'm just speaking from my heart, subong sa inyo. So, amo na nga, nagpangamuyo ka sa Ginoo, kagang ginhatag niya nga verse of scripture sa ako na mo ning Salmo 23, verse 4. No? Amo ning in a way, nag-strengthen sa ako, nag-inspire sa akon sa pagsigi, pagpanglakaton, wala gid ako nadulaan sang pagsalig sa iya. Kay kahibalo gid ako, nga do pareho bala nagasulod ka sa tunnel mga utod. Kabalo ko mo kung anong mga ang tunnel, ina siya buho na siya sa bukid nga ginkot-kot, kundi madulom, no? Madulom ang tunnel. So mag-agi ka dira, madulom siya. Amot kun diri sa Philippines may ara kita tunnel. I think there is one dito sa Baguio, no? I don't know, hindi lang ako sure. May ara, no? Sa Cebu may ara, sa Kuan, oo. May nubo nga tunnel dito, ginakot-kot gali sila tuod. So madulom siya kung wala suga. But at the end, sa katapusan sa tunnel, ano? Light, no? May kasanag. So mo ni gusto ko taniya. Maski nagapanglakaton ako sa pinakamadulom nga duog nga bali, hindi ako magbatyag sang kalain o ka fear, no? Kay ikaw ara sa akon. Kanami sang promisa sa Ginoo mo ginahiniatan kuya during those times daw manguga ka tao bla. Hindi. Ang imo rod speaks of authority, no? Ang staff is mo ning naga-direct sa aton. Amo ining naga-comfort sa akon. So ang naga-comfort sa akon ang pulong. Okay? Amo ning ginauyatan ko. Kag ang presensya yagid. Kahit hindi sa aton tanan nakabuhi makabatyag kita ngarang Ginoo mo. Pero ara siya. Ara siya. Kag na ang isa pa gid nga naka-inspire sa akon ang iniblang footprints in the sand. Amot kun ka ko mo sina.
nga na storya dira nga may isa ka tawo kuno gapapanglakaton sa seashore sa higad sang baybay. Kita nyo man ang sand, do? Magtapak ka nagagi ang imo nga tiil. Sa primero, na-notice niya, duwa pa ka set of footprints, bali apat ka tiil. Pero na-notice niya, pagbalikid niya, isa na lang aw. Abi niya, siya na lang isa gapang panglakaton. Nagambala Ginoo sa iya, hindi imo to tiil ang agi, akon ato. Kung amo kung ginhakwat siya sang Ginoo, amo man na sa aton, during those times, nga kabugat sang kabuhi, ginahakwat ikaw sang Ginoo. Amen? Sige, ari pagid. Series lang ini of words nga nag-comfort sa akon during those times. Ngara ko sa kadudulman sa sininga kabuhi. Romans 8:31. Ano na karon? Ang pagsabat naton sa siningang mga butang. Kung ang Ginoo para sa aton, sino ang mangin against mangin kuan sa aton? Ara ng Ginoo sa imo, kabalo ka mga utod, dapat makilala naton ang Ginoo, ginatawag nga Almighty. Wala na sang mas makusog pa sa Ginoo. Tanaw mo na, kita mo na, ni tanan nga makita ni mo, halin ini sa mga kamot. Gintugaya ni tanan. Magtanaw ka sa adlaw, gintugaya na. Hambal ganin nila, ang earth kuno mag-twist lang gamay ang degrees ang iyang ano gani ni ang angle sang earth, either masunog kita tanan or ma-freeze kita to death. Ara gid kita sa perfect nga angle, perfect nga situation, nga condition where life mabuhi ang kabuhi. Ang iban nga tao, mga scientifico naton, libog ang ulo nila, nga wala tao sa Mars, nga wala tao sa Venus. Wala pa ginbutangan sa Ginoo mo. Diri pa lang niya ginbutang. Gin-take for granted nila, mga kabuhi. Nga may amo sini, nga may amo sina, may mga hilamon, ara kita. Hindi nila makita ang kamot sa Ginoo sa tagsa-tagsa nga creation. Dapat naton makita gid na. Ma-amaze ka sa sang gahom sa aton Ginoo, sa pagtuga sang tanan nga ini. Amen? Ari pagid, Deuteronomy 3:22. Hindi maghadlok sa ila. Hindi maghadlok sa imo problema. Hindi maghadlok sa imo sitwasyon. Kay ang imo Ginoo nga imo Dios, siya mag-aaway para sa imo. Hindi gali, ang himuon mo lang magsalig. The moment nga isa ko kakilala, wala siya ginbayaran sa utang mga utod. So, syempre, ang natural tendency sang isa ka tawo, kung agrabyado, matimalos, mabalos. Nagstoryahan na kami, kaginambalan ko siya, kung ikaw magtimalos, suno sa imo nga kusog, ikaw mismo, katuon mo to, kung ano man buhaton mo to, ang Ginoo mapalayo. Hindi siya mag-move sa imo. Kaya ikaw mismo nagiho para makabayran ka. Pero kung pabayaan mo na lang, ihatag mo sa Ginoo, Lord, kabay pa nga bayaran niya ko, makabutbatyag siya, nga sala ang ginimo niya. So ang Ginoo ang ma-fight sa imo. It takes a certain degree of kusog sa pagpati sina. Kapin pa kung nadulaan ka, hindi 1,000, kundi milyon. No? Kabugat sina. Kagusto mo makabalos. Pero namati siya sa laygay. Ko siya nga namati siya. Mga utod, after I think 1 year gid man na nabayaran gid man siya. Nga wala ang relasyon nila the same, wala siya nag-away. So na-retain ang relationship. Nakuha nyo? Wala na putol ang relationship, at the same time nabayaran pa siya. So kanami gid sa aton Ginoo. Amen? Jeremiah 1:19 nambalya. They will fight against you. Maaaway sila sa imo, pero hindi nila ikaw matumba. For I am with you. Ang imo Diyos,
ara sa imo. Kag pagaluwason ikaw. Ang gahambal sini declares the Lord. Magambal gani ang Bible nga declares the Lord. Ginadeklarar, wala ilang ginahambal. Magambal sa declares na sulat ina iya sa ano ni? Sa bato or naukit. So saligan tagid ni nga mga words ang ginaton Ginoo. No? May kilala ko subong. Subong gid nga time. May cancer siya. Cancer of the colon. And nag-spread mga utod. Ara na sa lungs. Kaduha na siya magpa-chemotherapy session. No? Kabalo man ka mo ang chemotherapy, portis na ikamahal. Once, okay pa. Medyo siguro makaya niya. Hindi lang ang financial aspect, pero kasi ano bala na, ang imubuhok, nagaubos, ang pain, grabe ka sakit. Kaduha yun na subo, katatlo yun na subong kaya nag-spread na sa lungs. Sila niya sa akon, nag-sharing kami kagabi, daw mapatay na siya kuno. So ginagihan niya. Siyempre, ang lungs, ara na sa lungs, nag-metastasize na, no? Nag-spread na ang cancer. So gina-strengthen ko lang siya. Kag ginapabakod nga hindi niya pag-deny ang Ginoo. Hindi iya pag-buyan ang iya pagtuo. Makabatyagid ko sa iya sitwasyon kay kalain ni Ginoo one time ko no sa pagsesyon niya daw na stroke siya, na nagpukol ang iya paghambal. So gina-encourage ko lang siya gihapon sa iya sa pulong sang Ginoo. Amo na ginagyan ni subong. Amo ni nga mga words ang gina-encourage tagid no. Kay kabudlay sa ginagyan. Wala ta kaintindi mga utod. Ang aton sitwasyon, kung allow man ina sa Ginoo sa aton, for a reason ginaya. Ang aton lang gid, mangin sensitive kita, pareho kay Job bala. Ano natabo kay Job? Naubos ang iyang mga manggad, ang iyang kasapatan, naubos. Even ang family niya, mga utod, inuubos ang iyang kabataan. Babataan nga babae, kabataan nga lalaki, inuubos. Ginalaw sa Ginoo nga magsulod ang yawa. Kag hindi lang na siya mismo na nagkasakit, no? Boil ang sa kwan, pero I think it's more than boil. Nablang hubag. Gintandog gid sang yawa pating iya kaugalingon, pero ano natabo, wala yagid gin curse ang Ginoo. In fact, ang iya asawa naghambal pa siya iya nga curse God kuno and die. Hambal na mo nang laygay sang iya asawa. Pero si Job wala gid. Kag ano natabo mga utod, in the end, ginbalik sang Ginoo tanan sa iya. Gin-restore siya. And more than that. But, Aryo, even if hindi pag-ibalik sang Diyos, ang bal ni Job, hindi pag-ibalik, mapatay ka na lang. For example, sa cancer, maski mapatay ka na lang, i-bless gihapon ng Ginoo. Kay duwa lang man ang padangatan ta, di ba? Isa lang man padangatan ta. Mapatay to diri sa sining kalibutan, ara ta sa iya. Amen? Gatuo ka muna. So hindi magkadlok sa aton sitwasyon diri sa kalibutan kung ano man matabo sa aton. Okay? Sige. Hebrews 13:5. Keep your life free from love of money and be content with what you have. For he has said, I will never leave you nor forsake you. Nga aka significant sining verse sa akon mga utod. Sadyagid kay one time, nibla mga get rich quick nga mga scheme bla. Niblang ma-invest ka, for example, 1,000, mabalik kuno 5,000 in just 5 days. Kabati ka muna. Niblang mga scam, niblang get rich quickly, bla. Mutin kabati ka mo. Nag-invest ko mga utod 1,000, kay nahambal dito, nga after 1 week kuno madubli, more than double, gani kay 5,000 mo. Nadala ko sa mga muna ang mga scheme. Kabalo ka mo sa pag-invest ko dito, ang una gid nga verse of scripture nga ginhatag sa akon sa Ginoo, Hebrews 13:5. Tuod gid na. Amo ning hinatag sa akon, no? Keep your life free from love of money and be content with what you have. For he has said, I will never leave you
nor forsake you. Don't get me wrong, ang kwarta hindi malain. Money is not evil. Okay? Anong evil? Love. Nabutang? Love of money. Pariyo man abla kutsilyo, bla. May kutsilyo, tatanan diri sa aton nga balay, di ba? Sa kitchen, nga ginanot ang kutsilyo. Sa pagkihad sang baboy, sang karne, sa mga utan, di ba? Tilawi bikihad ang utan ng karne, nga wala kutsilyo. Kung makihad mo. So, ibig sabihin, ang butsing ganon, hindi malain ang kutsilyo. Galing ang iban nga tao, ginagamit ang kutsilyo sa pagpatay. So, malain na ina. Pariyo man sa kwarta, pariyo man sa pusil, itong aton storya kay na, no? Kay tungod sa material things, sa money, but it's because anong ara sa heart sang tao. Kung anong ara sa tagipusoon. So kung ang imo nga, ang hambal ganin nila, kung anong obsess ka, kung anong focus mo subong, amo ina ang imo Diyos. Pero kung imo Diyos Ginoo, ma-provide na siya, kay hambal yun diri ganiyo, I will never leave you, hindi tagid ka pagbayaan, or isikway, forsake you. Gani salig lang sa iya. Jeremiah 29:11, mga utod. Hambal diri, for I know the plans I have for you. Kabalo ko sa plano. Ang Ginoo ni hambal, kabalo ako sa plano nakon sa imo kabuhi. Plano sa pagtingkad pa sa imo kinabuhi. Kag hindi ka maano. Plano sa paghatag sa imo sang pag-asa kag futuro. Amo inang plano sa Ginoo sa aton. May future kita mga utod. Maski ano pang edad mo subong may future ka. Gani hindi gid buya sa Ginoo. Kag initanan nga mga pulong amo ning ginauyatan naton sa times nga kinanglan ta na ang Ginoo sa aton kabuhi. Kay kun ara kita sa aton nga problema nga do ka grabe na gid. Anong unang gasulod sa imo nga ulo? Dapat ang unang gasulod sa imo ulo kag katigay pusoon kung anong hinambal. Nakuha niyo mo ko sa nganon, importante ni mga utod ha. Liwaton ko. Kung ang kabuhi daw, if you feel nga daw malumos ikaw, if you feel nga daw malunod ka na, ang una nimo nga uyatan, ang iya pulong. Amen? Maski ano man ang ginaagyan mo subong mga utod, ang una nimo nga uyatan, kag basahon, kag tuuhan, kag patihan, amo ang pulong nga ginhambal niya. Kag hindi kagin maano. Kay siya ang naghambal, ang pulong niya, ang backing sina, ang Diyos mismo, ang karakter niya. Nakuha nyo? Pareho man bala, sa tao, nga maghambal, ginatuman niyang ginahambal niya. I-compare niyo mo sa tao, nga maghambal gani, hindi ka kabalo kung tumano niyang hinambal niya o hindi. Kagi ka muna, may kilala ka mo sina ang mga tao. Nablang maghambal siya, pre, makita na ito to sa amo ni oras. Hindi ka kabalo kung maabot siya o hindi. Or pre, mabayad ko sa imo next week . Pero may mga tao man maghambal nga mabayad ko sa imo buwas. Mabayad gina sila. So ang word, ang imo ginamit lang, imo nga ginahambal, ikaw na kung ano ka klase nga tao. Nakuha niyong buot ko sa ganon. Kagdako ang tanaw sang tao sa tao nga nagahatuman sa iya hinambalan. Tandain nyo gid na mga utod. Dako gid ang tanang kwan. Labi ng aton nga Ginoo. Call to me and I will answer you. Tumanog tapos na ko dire. And tell you great and unsearchable things nga wala ikaw kay balo. Call to me, hambal sang Ginoo. Tawga ako. Lord Ginoo. Kinanglan ko amo ni. Hambal ya, and I will answer you. Sabton ta ikaw kung ano man ang ginasinggit mo sa akon. Hindi lang nga sabton, kundi tudluan ta pa ikaw. Hambalan ta pa ka ikaw sa mga butang nga even ikaw wala ka intindi nga makapahalipay sa imo. Amen? Kanami sa aton Ginoo. Amoy ning aton Dios nga ginaserbihan,
nga ginaalagaran. Ang Dios nga nagasabat sa aton mga prayers. Ang iya lang gid nga dapat mag-pray gid kita sa iya. Kasugpon ini, then you will call to me. Matatawag ka sa aton Ginoo. And come. So may proseso, no? Ginatudloan ta na kamo kung ano mag-pray mga utod. Tawag sa Ginoo, una nga process. Call on me and come. Kadtugid sa iya. Kadtugid sa iya. Anong maghambal ka kadto, anong butsinganon sa kadto kay hindi siya makita. Anong butsinganon sa kadto, makadto ka sa kag mahuluhod-luhod. Mga utod attitude ini siya. Butsinganon sa attitude, it is as if ang Ginoo nga Dios ara sa tubangan mo. Kay hambal niya, omnipresent, no? Ang Ginoo ta, ang iyang trait, because He is God. Ang definition sang God, omnipresence. Maski diin ara siya. At the same time, ari siya diri subong sa aton, at tuman siya subong sa Amerika at the same time. Grabe nga aton Ginoo. So muna nga, when we come to Him, it is as if nga ara siya sa tubangan mo. Kag nagapamati siya. Amo nang butsi ganon sa come to me. Hindi nga daw kalayo siya, din siya nga kalangitan, nga daw hindi kakalabot. Hindi. Ara gid siya sa imo tubangan. Kabati gid siya. Kay balo gid siya sa ginabatyag mo. Mas kay balo pag isa sa ginabatyag mo sa imo. Amo na ang maghambal, come. Amo na ang prayer, no? Ginatuduan ta kamo sang the attitude of prayer. Importante na yung mga utod. Okay? And pray to me. So, anong prayer? Anong butsingan sa prayer? Pray. Ihambal nimo, i-confess nimo. Kabalo siya, yes, hambal ka. Kabalo naman ang Ginoo ko, anong ginabatyag ko, anong ginaproblema ko, anong sitwasyon ko, anong kondisyon ko subong. Hindi ko na kinahanglan pag ihambal, hindi kinahanglan mo gid-ihambal. Nga gina-acknowledge mo, ginakuan mo nga, Lord, amo ni problema ko, hindi ko kaya. Kag gina-acknowledge kung ikaw lang gid ang makakaya magsulbar sini nga problema. Amo na ang prayer, ang stages. So gina-confess mo because gina-acknowledge mo, gina-admit mo nga hindi mo kaya. Kag kinahanglan ka someone ang Ginoo nga almighty nga makaya magsulbar sa imo nga problema. Amo na ginahambal naton, gina-pray naton. Amo gani may isa ka acronym, ambot kung kabati ka mo, push. Push, P-U-S-H. Anong butsi nga nun sang push? Pray, pangadi, until something happens. So yung mga prayer gali, unceasing, mga ambal ni Paul, pray unceasingly, hindi maguntat. Hindi kin maguntat. Butsi nga nun sina, continuous ang prayer ta. Wala ga untat. Kay continuous man ang connection ta sa Ginoo. Pagka inita hinimo tatanan, call unto me. Tawag ka sa Ginoo, come sa iya presensya, hambal mo ang imo nga ginanglanon. Ang iya masabat, and I will listen to you. Pamatian ka niya. Pamatian ka sa aton Ginoo. You will seek me and find me. Pangitaon ta siya kuno, kay makita ta siya. Hambal si Jeremiah 29 ni mga utod Ang kwan lang, when you seek me, pangitaa ko, kay makita nyo ko. Kung pangitaon nyo ako, sang bugos ninyo nga tagipusoon. Hindi nga daw half-hearted lang nga daw makita ta kag Lord o hindi. Dapat with all your heart, gasalig kang makita mo siya. Putsi nga nung maansira ng imo nga pangadion, ang imo prayer. Hindi nga daw half-hearted ang tagipusoon mo daw, ano naman makita ako maasabat sa ako ng Ginoo, hindi. Duwa-duha ka pa bala. Hindi ta magduha-duha mga utod, mag-pray ta. Kundi, pray gid. Pray with all of your heart. Kay makita igid na siya. Makita tagid ta siya. Kung kaisa ang Ginoo naton, maaway sa aton mga battles. Pinaagi sa aton. Pero sa iba naman nga times, nga hambalon niya kita, nga dra ka lang. Pahimuyong da. Kag siya na lang mahimo sang tanan. Amo din diri nagasulod ang Psalm 146, no? Be still and know that I am God. Pahimuyong dira, hulata.
kaya ako maaway para sa imo. Amen? So, maklose ko dira. Kay ginapakita niya kung ano siya ka makagagahom, makatilingala, makamilagroso, kung ano siya ka ayo sa aton tanan. Kay ini tanan ang base sang aton pagtuo. Ginatudloan ta kamo mga utod kung paano gid ang how to walk sa aton pagpangabuhi as a Christian. Suno sa gintudlo sang pulong sa aton. Hindi nga suno sa hambal lang sang tao, kundi sa halingid sa Ginoo mismo. Kay naghahambal siya gani nga salig lang kamo sa akon. Kay hindi tagid kamo pagpaslawon. Amo na nga ang Book of Esther is a book of taking risk. Mag-take kita sang risgo. Ano ning risgo nga tagaan nga ipagasudlan naton? Risgo sa pagtuo sa Ginoo. Risgo sa pagpati sa giyapulong. Take risk. Hindi magsalig sa aton kaugalingon nga abilidad or ihibalo. Kundi nga risgo kay tungod nga nakahibalo kita nga ang Ginoo magasabat gid sa aton kag hindi agid kita pagpabayan. Kanami sang aton Ginoo mga utod. Subong gina-celebrate naton nga Sunday is missions. Mission Sunday, no? Kag later may video kita pakita. Pero gusto ko lang i-emphasize ang isa ka kabuhi sa isa ka misyonero. Iya kabuhi ga take siya risk, no? Si Pastor Raymond kay na nag-share sa iya, nagkadto kuno sila sa Cagayan de Oro, ang dala-dala nila bag lang gid. Wala na. Kay ma-mission sila dito. Establish sila sang simbahan. Nagsalig lang gid sila sa Ginoo. Amo man subong nga kita ara man kita sa mission field. Kung diin ka man amo nang imo mission field, ara ka sa balay nyo, imo mga pamilya imo na mission field. Okay? Imo mga ikaingod, imo na mission field. Ang baligani sa Matthew, di ba? Go therefore into the world, into the nations, and teach, no? All what I have given to you, baptizing them in the name of the Father, Son, Holy Spirit, and teaching them, tudluy sila to pag-obey. Amo man ang aton mandate subong. Kada isa-isa nga Kristiyano may role sa paglakat sa misyon. Ano man na. Kaya ang kabuhi sang isa ka misyonero, mga utod, hindi mahapos, mas mabudlay. Pa kung anong ginagyan ta subong, ang ila doble pagid o triple pagid ang ginagyan. Gani nga suportahan ta sila, kag tagaan ta sila sang, maski hindi ta ka provide sang financial help, ang aton prayer. So mga utod subong, ang ginapangayo ko sa inyo, pangadian ta, ang tanan ta nga misyonero, especially diri sa His Life. May mga mission kita sa Thailand, sa Manila, sa Mindanao, sa Cebu, no? So pangamuyuan ta sila nga mangin mabakod pagid sila kag damo sang makabati sang maayong balita sang aton nga Ginoo. Amen. Sige, maduko ta mga muyo ta. Amay. Ikaw lang gid ang nakahibalo sang among ginagyan subong. Ikaw lang gid ang nakaintindi sa amon. Kung kaisa gani Ginoo, hindi kami kaintindi sa amon kabuhi, sa amon kaugalingon. Pero ikaw, Lord, gasalig gid kami, nga ikaw lang nakahibalo sang tanan. Even anong matabo buwas, anong matabo next week, matabo next month, or sa mapalaabuton pa nga mga tinuig. Kay nakaibaliw ikaw sa katapusan, sa ginsugdanan. You know the end from the beginning. Ano pa nga ginahatag namon tanan, ginabubo namon tanan, ang amon pagsalig sa imo. Tudloi kami Ginoo mangin tampad sa imo. Tudloi kami nga mangin mabakod pagid sa amon pagpanglakaton sa imo. Tudloi pagid kami Ginoo nga maski ano ang amon ginaagyan, pero ang pulong nimo ang amon pagasaligan, ang amon pagauyatan, ang ginhambal nimo. Kag sinitanan nga kapasalamat gid kami. Kag hindi namon ma-express, Lord, ang among ginabatyag subong. Salamat gid.
Ini tanan ginapangamuyo namon sa ngalan ni Jesus ngamon Ginoo. Amen. Kakpakantang Ginoo. Bago kita mag-giving, may ara kita video. We will be challenged. We will be enlightened. That Jesus said, do not go yet, but rather tarry, but rather wait. It started from a little upper room and they went down, and that was the beginning of the history of a church that is on fire. Padayunon ta ang pagsimba kag pagdayaw sa aton nga Ginoo paagi sa aton paghatag sa aton nga tithes and offering. Ala sa 2 Korinto, hambal ang kada isa dapat maghatag suno sa iya gusto nga ihatag. Hindi nga may pagpugong o kung napilitan lang, kay ginahigugma sang Dios ang mga nagahatag nga malipayon kag ang Dios sarang makahatag sa inyo sang sobra pa sang sa inyo mga kinahanglan agod makabulig pa kamo sa iban. So bago tay hatag ang aton nga tithes and offering, mga muyo kita. Ginoo nagapasalamat gid kami kay sige-sige gid Ginoo ang pagbubo mo sang imo nga kaayo, sang imo nga katutom, wala ka gid Ginoo nagakalipat sang imo Lord God nga promisa sa amon. Hindi mo gid kami pagpabayaan o kung patumbayaan. Salamat gid Ginoo gani ginahatag ini namon Lord nga may kalipay sa amon mga tagipusoon. In Jesus' name,
Amen and amen. So maghahatag kita nga may kalipay sa aton mga tagipusoon. The Lord our God is the heartbeat of our mission. Day the which our service overflows across the street all around the world. The mission still the same. Proclaim and live the truth in Jesus' name. To love the Lord our God is the heartbeat of our mission, the spring from which our service overflows across the street all around the world. The mission still the same. Proclaim and live the truth in Jesus' name. Sige. Subong, nag-celebrate kita sa Mission Sunday. Kag in behalf of One His Life Ministries, nagapasalamat gid kami sa inyo, sa tanan nga nagpartisipar sa aton nga bag-o lang nang tapos nga Missions Conference. Our Missions Conference, ang tagintawag ini nga, The Gospel Begins with a Go. So dapat maglakat kita. Kag ini buhat katong Mayo 23, May 23 to 25, 2022 sa Ayala Function Hall. Kag nangin madinalagon ini. Nang nag-attend mga more than 224 nga mga delegado nagkahalin sa lain-lain nga masimbahan, no? Kag ini ng mga participants na encouraged sila, kag na-remind sila, even na disturb nga naghambal kita diri kag nagakuan kita sang tagipusoon sang aton Ginoo, no, sa nations. Kag ini nga 3-day conference nagbag-o kung paano naton ipadayunon ang paggiho naton sa mission field. Kag ang primary goal sini nga conference is for encouragement, i-encourage gid ang isa-isa kag ma-inspire kita nga kinahanglan na gid makabati ang kadam-an, no? Sang bag-o mayong pulong sa aton Ginoo. Pinaagi sa paghambal sa pagsuporta sa aton mga misyonero. Natapos ini nga may concert, night of songs, music about faith and paano magsunod sa aton Ginoo. Kag amo ini tanan ang natabo, kag ini ang padayunon gid sang His Life, masuportar gid sa aton nga mga misyonero. Hindi lang diri, kundi even abroad. Additional announcement mga utod. Sa July 1, 2022, may Friday na siya, 6 p.m. sa Sugarland Hotel. May ara kita ginatawag nga Home Builders Night. No, daw dinner with a cost ni siya. Kag ang proceeds sini makadto sa aton ginapaubra nga project subong ang Julius Hall, ang Home for the Nations. No, kung interesado ka mo, kadto lang kamo sa aton nga book table dito kag mag inquire pa, no, specific kung anong mahimuon ta. And then may ara pagid kita nga seminar. Inatawag ini nga What is a Healthy Church? Anong isa ka healthy nga simbahan? No, sa June 9, 2022, 9 a.m. to 4 p.m. sa 25th Lacson Street, Mansell Building. May registration lang nga 150. Si Pastor Glenn de la Serna ang maga-hambal. So, gina-encourage ugid ka mo mga utot sa pag-attend. Sini nga mga seminar, no? Hindi sila nagabulig sa aton na mangin aware kita kung anong nagakalatabo, hindi lang sa simbahan naton kundi sa nagakalatabo man sa guwa. Okay? So, okay na? Sige. So, sa sina, nagapasalamat ko, liwat sa inyo tanan, ngari ka mo diri. Kag magtindog kita para sa final blessing. Ginoo, imo ini katawhan, ngari diri subong. These are your people, Lord. And I present them to you, Lord God. Hear their prayers. Hear, pamatii sila ang ilang mga gina-cry out sa imo, Lord God.
pamati mga panaghoy sa ilang tagipusoon, mga kasing-kasing. Kag luwasa sila, Lord, sa ila sitwasyon subong. Atong may nagakinahanglan sang bag-ayo sa kalawasan, Lord, ayuha. Ang nagakinahanglan sang kwarta, Lord, taga isla provision. Ang mga relasyon nga nagalabugto, Lord, i-restore ang mga relasyon nga to. Lord, ang iban kinahanglan i-promote sa ilang mga trabaho, mga careers. Ang business nila padamua pagid. Padakua pagid, Ginoo. Kay nagasaligid kami sa imo tanan. Amen. So, magduko kita, piyong kag bayaw na to ato mga kamot. The Lord bless you, the Lord keep you. The Lord make His face to shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift His face towards you. Yes, Lord. Kagibubuya ang iya paghidait sa imo kabuhi subong. Pinaagi sa aton Ginoo kag Dios nga si Hesukristo. Amen, amen, amen. Plakpakan tang Ginoo. Lakat kita sa pag-alagad sa aton Ginoo. Amen. Thank you, Father. You people of power, stand up across the land.